84 ka mga barangayan ang ginsulod sa tubig baha sa probinsya sang Capiz. Iningin tutukan ni Rojmar Sukaldito. Naglabot na sa 169 ka mga pamilya ang ginpag-evacuate bangod sa baha nga nagluntad sa 84 ka mga kabarangayan sa probinsya sang Capiz. Sa 84 ka mga barangay, 56 pa ang nagapabilin nga lumos sa tubig baha. Samtang 28 na ang hilway sa baha. Sa pagbubo sa mamunog nga ulan, pila ka mga national road sa banwa sa Mambusaw kag Sigma ang temporaryo nga hindi malabayan sa nagligad nga Sabado. Sa datos sang Capiz PDRRMO, na-record niya ang pagbaha sa banwa sang Hamindan, Panitan, Maayon, Dao, Sapian, Tapas, Mambusaw, Rojas City, Dumalag, Dumaraw, Pilar, Pontevedra, Cuartero, kag Panay. Ang banwa sang Hamindan ang labi nga nahalitan sang pagbaha tungod sang pag-awas sang tubig sa suba. Makita sa video ang halos hindi na malabayan sang salakyan ang Taytay. Nagluntad man ang landslide sa San Vicente, Hamindan. Sa Subong, nakabalik na ang mga pamilya sa ila tagsak ka mga puluyan. Rojmar Sukaldito para sa One Western Visayas.